Okay, this time, mamati kita sa ikaduwang pagambahon ni kagrupong Victory Year mo sang barangay Talusan, Mangas. Siyempre, ang pagambahon. Kapangalan ni Katupang John, no? Katupang John si Christopher. Team song ni Christopher Navasquez or si Katupang John. Okay, ang Christopher, palapakan na to mga kagrupo, mga ka-short. Nagsisir tupi pa, sir. Sa tupi pagali. Basta mga Christopher, mga mabuot na. O, sige. Sound check. Para ginikili kay Ingat. Team song rin Ingat. Si Imda, si Pitoy Galida. May amigo ako nga driver, ang ngalan si Christopher. Sampaton sa Manibila, labi na sa kambyada. May isa ka mistisa, ang ngalan si Crisilda. Maanyag siya nga dalaga, si Christopher may kusunada. Sang isa sa tukagabi, si Christopher ang nagbiyahe. Pag-abot sa iskina, nagsakay si Crisilda. Pumanggit ka malipayon si Christopher sa tungation. Buwats nga may inspirasyon, madamo pa ang koleksyon. Hanakop na ang gabi, tiyon na sa pagrahi. Pagkurba sang di mano, sa cottage dumiritso. Pagbugtaw niya sa aga, wala na si Crisilda. Si Christopher ang natingala, ay baliskad na ang anang bulsa. Pagpuli sa puloyan, maluya ang kalawasan. Isog ahalaw sang asawa, sang 2x2 nga baratiya. Panugyan ko sa inyo, mga driver nga palikiro. Agos maluwat sa piligro, hindi maghampang sang kalayo. Lantawa ang inyo amigo, kay palahampang sang kalayo. Ang kita niya nga libo, wala bilin. Biskan 5. Thank you. Short FM. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Victory Year mo. Of course, ang bahanon ang Christopher. Dumduman kong amigo ko. Okay, mga actually mga may ngalan nga Christopher, mga maglos yung mga gwapo. Okay, mga siyempre mga mabuot, no? Kag wala man mga bisyo.